Hello mga uncles, no, for today's video mga tagita sticker sa aton nga mga solid nga mga supporters mga uncles, no. So, hindi ta na pagpadugayon pa. After ta mga tagsang sticker mga uncles, makadto kita sa Pontevedra, Marayo Town mga uncles, no, kay mabakal ta sang aton nga Gorilla Pad Octopus mga uncles, kay gamiton ko ina sa next week going to Guimaras Island mga uncles, no. So balik ka sa aton nga pagpapilit sa mga sticker, no. Thank you so much sa akong nga mga solid nga mga supporters mga uncles, no. Believe lang ko sa ilan ni mga uncles kay bisan laway ay ang akong itsura sa sticker. Proud na proud sila gyapon magpapilit sa ila cellphone mga uncles. So sa mga wala pa din nakapalo sa akong page mga uncles, no, please suportahan niyo ako nga page mga uncles. Madamo gid nga salamat sa inyo nga tanan. So hindi na ta magdugay mga uncles, no, malakat na kita magbakal sang Octopus Gorilla Pad mga uncles sa may Pontevedra, Marayo Town. So upod kong akon nga driver nga si Rico Lihal kag si Bal Matiliano kag ang akon nga bodyguard nga si Ronel Castillo ara sa likod mga uncles. So bakal ko sang Gorilla Pad Octopus mga uncles kay gamiton ko ina sa vlog ko nga ika-13 sa Guimaras Islands sa next week mga uncles. So abangan nyo na ang video kay kanamiton gid sang view kaga-freska sa mga seafoods nga mon makaon sa Guimaras Islands sa next week mga uncles, no. So wala labot nga kanamiton sa mga seafoods, kanamiton pagid sang fresh from the sea nga hangin mga uncles. Boy excited na si Uncle Nobs. By the way mga uncles, ari ta diri sa may Pontevedra, Marayo Town, no. So makita nyo diri ang Jiris cellphone repair mga uncles. Basta gusto niyo magpakayo sa cellphone, kadto lang mo dira kay ara lang mga solid ka garantisado nga manog kayo sang cellphone mga uncles. So wala lang dugay mga uncles ana ka diri sa may Pontevedra, Marayo Town, no. So ari na may diri sa may atubang mismo sang EM, no. Wala lang daro mo mga uncles nagsulod kami dayon ka nangita sang Gorilla Pad Octopus mga uncles. Kaso wala kami sang may nakita diri uncles. Sa sulod sa nag-transfer kami sa piyak nga tindahan, wala man gyapon mga uncles. So nag-decide kami mga uncles going to Hinigaran mga uncles, no. So antes kami nagpahinigaran mga uncles, naghapit ko diri anay sa cellphone shop repair ni Abron Mercano kay hapiton ko diri ang memory card nga gihatag niya sa akon mga uncles. Kaso wala sa namon abdan diri mga uncles kay nag lunch break sa mga uncles. So amo nang front sang iya nga shop mga uncles, no. Amo ni sa ang crossing Tugis mga uncles. So kung going ka Hinigaran, ara sa right side ang iya pwesto mga uncles. So wala namon nakuha ang memory card, balikan lang namon sa dason nga mga inadlaw mga uncles, no. By the way, madamo salamat kay brother Abron Mercano, no. So padayon kita mga uncles, no, going to Hinigaran, no. So sa amon nga pagbiyahe mga uncles, malabayan din naton ang Kanunoy Beach Resort mga uncles, no. Kanamiton kag wala labat nga kanamiton, kampiyon na din ang uncles paliguan. Testingin nyo diri sa may Kanunoy Beach Resort mga uncles diri sa Hinigaran mga uncles. So wala lang dugay mga uncles, ari na diri sa may Hinigaran, no. So malabayan din nato ng ilang bag-o naman nga taytay sa Hinigaran mga uncles. Kung makita niyo sa video mga uncles, ang sa piyak nga taytay ging abriana na nila para maagyan na. So ari na diri uncles sa may Hinigaran, no. So wala na ta nagduwa-duwa pa, nangita na kami dayon sa tripod octopus mga uncles diri sa Banwa sang Hinigaran. Kaso wala ay kami sa may nakita diri uncles. So nagplano na lang kami kag nag-decide kami nga mapuli na lamang kausa. So shoutout na lang dagali kay Ronel Castillo kag kay Rico Lial kag kay Bal Matiliano nga upod ko. So mapuli kami mga uncles nga mission field mga uncles. May tamahimo mga uncles. By the way mga uncles, no, samtang kapapuli kami ma-shoutout ko blanay mga uncles. Bala out ang dagli sa akon nga uncle nga si Ray Mercano o mas kilala sa Palayaw na Uncle Boyet kag sa tanan nga co-offer crew nga upods ni Uncle Ray Mercano. Kag syempre shoutout man kay Sir Cleo Gauditi from Bago City, no. Kag shoutout man kay Len Kapulong Piheda, Roy Nicor, Hazel Artanga, Maria Herbacio, Bibi Mungkal, kag sa tanan nga STL nga koridor dira sa Banwa sang Pontevedra, Jeps Vergara, Raul Urong, Crizel Joy Igdani, Michael Lumampaw, Gideon Gimbas, Tox Mercano, Ginny Pasuilo, Daphne May Baruna and Oliver Similiano, Ida Rosera, Eve Rose Coral, Rona Janel, Juname, Russell Igdani, Hilia Pons, Michael Similiano, Jessa Igunio Nulias, John Leonard Igunio, Christopher Hinuraga, kag shoutout man sa akon nga tiyo nga nagpagwapo dra sa may San Luis Cavite, no, si Mansuito Igdani. Shoutout na sa inyo tanan kag kay Louie Grijaldo, Danilo Valencia, Salmer Birano Malakad, Senya Serapion, Agnes Igdani, Rowena Hama, Roslyn Rigacho, Carl Antonino Lias, Nilo Dipuso, John J. Mercano, Rafi Ijanel, Romel Mimes, Uncle G. Sinulia, shoutout man sa mga Nulias family, kag shoutout man sa tanan nga trupang EKS, shoutout sa family Halohado and Sunalan,
Sancho family sa Tibsok, no? Shoutout sa inyo dira. Igdani family, Timbad family from Hinigaran, Nolias family, Mercano family, Pader family, Biadnes family, Ejanel family, and also Helia family. So madamo kayong salamat sa inyo tanan nga suporta sa akon nga mga vlog mo mga angkos, no? Kag please support rin nyo angkos sa akon nga page mga angkos, buligin nyo ko angkos nga magdamo ang akon nga followers, kag magdamo ang akon nga views po gina nga bulig nyo sa akon mga angkos. So din na lang hasta akong vlog mga angkos, no? Kita naman tada, so no, salamat sa inyong suporta, kag stay tuned lang mo mga angkos, ha. Bantayan nyo ang akon nga 13 vlog next week mga angkos, going to Gimaras mga angkos. Hindi ko sasayangin ang binigay sa akin. Walang makakapigil, hiraya manawari. Walang imposible, yeah. Sige lang na sige. Pangarap malaki, kailangan galingan. Magagawa ito kapag nagtulungan. Isang mithiin, papalaganapin. Samahan mo ako sa aking mga panalangin.